Trinity o kung ang kinaya sa Diyos kung paano nga may tatlo ka persona o kung individual o kung lahi nga isa. Ang unang isa nga among Diyos nga Amay, ikaduwa nga isa o kung persona ang Diyos nga anak, kag ang ikatatlo nga persona among balaan nga espiritu. Ang tawag nga persona, yan siya nga individual. Okay, hilom pa kay wala pa yung mga salagyan. Okay, natasan na ito nga wayside. Isay God sa dalan. Okay. So sa atong pagsugod isa ka butang mag-pray ta sa Ginoo. Check sa atong kagalingon, masit atong kagalingon. Na kung na something to confess, kung kinanglanon, tapos pasalamat sa Ginoo as everything give thanks unto the Lord. Kung man sina igabusat na ko ang prayer. Sige, let's pray. Sa imo blaan nga Amay, salamat kayo sa mga ikang ginatag nimo sa amon. Dara Ginoo, biinggil dito God Holy Spirit ani ang to be like Christ. Sa imong grasya sa imong pamangkin. Sa pagplayang Ginoo sa pagtuon sa pagkilala sa imo. Sa imong Ginoo sa pagtuon sa pulong nga Trinity. Sa imo, sa Dios nga Amay, kag sa Dios nga Anak, kag sa balaan nga Espiritu. Amo nagampo kami sa teaching ministry kag pamatuod sa balaan nga Espiritu. As our divine teacher, kay we are just a mouthpiece sa pagpalintong nila sa mga pulong sa pag-communicate niya ni. Kag subong man balang Amay sa pagpaintindi, espiritu ng pagpaintindi sa imo we pray. Salamat ngayon sa matag-isa sa pagtuon of keeping on, moving on to be like Christ. At tanan sa imong grasya sa pamay, ginadangop tanan, ginapasalamatan, tanan sa imong salig. Inagis ko ng Jesus Christ. Amen. Okay. Sige, so nagtuon kita sang unang abay nga sovereignty, ang Dios labaw sa tanan. Sa aton pa, tanan niya nga desisyon na paangay gid sa iya. Kung butsi ganon nga wala gid sa may ikareklamo ang tao o kung sa ano man sa iyang mga tinugang nga magreklamo sa iyang pagkalabaw sa tanan. So tanan nahapsay na tanan sa Dios, no, nga ang otoridad ara tanan sa iya. Ang sunod na ito ang pagkatunan, amo ang ginatawag nga kinabuhi nga walay katapusan. But siya ganon nga, ini nga kinabuhi is kinabuhi nga iya sang Diyos. Dili siya kinabuhi nga iya sang tawo. Amo ni nga ang kinabuhi ni, kuha siya kanang natawag siya nga Zoe life. So kay ini siya nga ginatawag nga kinabuhi nga walay isang katapusan. Iya sang Diyos nun nga kinabuhi kay Zoe life ni siya, Zoe, Z-O-E. So lahi siya sang kinabuhi nga tawhanon nga bios life, B-I-O-S, no? Nga sa tawhanon nga kinabuhi. So kay ang tawhanon nga kinabuhi may ara siya sang sinugdan nga pagbata sa aton. Luwas bisan pa gani sa kay Adan, no? Nga wala sa ginbata, paghimo kay Adan kag sa babae dako na mo. Pero si Adan lang ang ginhimo sa Dios nga halin sa lupa. No? Tapos ang sa babae halin sa gusok ni Adan. No? Pero sa kay Adan lang ang gusok, kita nga mga lalaki karon niya kompleto tas ang gusok. Si Adan lang ang kulang sa gusok kay da naghalin ang babae. Kay kita gintuka kita sa Dios ya pinaagi sa pagbata. Sa pagbata sa aton. So bisan pa nga wala na bata si Adan kag si babae nga tawag nga si Eva, human kasala si Adan, may ara gyapon sang sinugdan ang ilang kinabuhi. Lahi sa Dios nga kinabuhi nga Zoe life. Zoe life, Z-O-E. Kay ina siya nga kinabuhi nga iya sa Dios, wala sang sinugdan, hindi mo siya masukod mo. Tapos wala man sing katapusan. So amo nang ang pagtanaw sa kinabuhi sang Dios. Hindi mo siya mahuna-unaan nga magsugod sa diraging nga panahon. No, dili. Kay wala siya sa sinugdan, hindi mo siya masukod sa imong una-una. Sa ginatawag nga eternity past. So, hindi mo masukod siya ang Dios bisan pa sa eternity future. Hindi mo siya matungkad. No, wala measurement, unlimited ang iyang ang iyang space o kung ang iyang lugar. Wala siya sa sinugdan. So mo ng eternal life. Now,
Para sa pagsiling diri sa Dios nga Amay. Kaya ang pagtuon nato diri sa Trinity, no, tatlo sila pero nahimong isa. No? So ginapamato na naton diri nga siyempre klaro kaayo sa ginatawag nga sa Dios nga Amay. So mapadayag diri sa Bible manggid nga sa Dios nga Amay nga subong nga sa una nga persona sa Dios, mapadayag manggid nga siya Dios. Pero ang klaro pag daton nga ipadayag nga si Jesus Christ o kung ikaduha nga persona sang pagka-Dios nga mapadayag siya nga siya gyapon kabahing gyapon sang Dios. Hinunong nato nga tatlo ka persona o kung tatlo ka magkalain nga persona o kung nga sa pagka-Dios. Kaya mo na pagtanaw sa ginatawag nga persona. Kay gamuno na sila nga ang persona kanang makita gid ba? Di subong nga ang Dios nga man di man siya makita kag ang balaang espiritu di mo makita. Kag si Jesus Christ amo lang ang makita. So, isa po di ka pamatuod sa pagtuon naton sa Trinity nga ang Dios nga anak nga nagpakatao nga si Jesus Christ. Dios po siya. Kag subong sa balang espiritu, Dios man siya. So amo nang nagatuon kita o kung sino man ra nga sa pagtuo. Kami ara sang tatlo ka persona o tatlo ka individual nga lain nga isa ang una, lain ang isa man ang ikaduha. Pag lain man nga isa ang ikatatlo sa ginatawag nga persona sa ara sa Dios. Pero nahimo sila nga isa nga sa pagka-Dios tungod kay ang ilang kinaiya isa lang. Kung ano ang yara sa Amay, amo man ang yara sa anak, kag amo man ang yara sa balang nga espiritu. Pero isa di kapag pangusisa amo ni. Magsiling gani ka nga si Jesus Christ, nagapadayag na sa iyang pagkatawo. Kay kinanglan sang tawo nga may ara gina siya pangalan. Hindi pwede nga wala siya sang pangalan. Amo nang ang tao ginaparehistro kung siling nga usisaon nimong isa ka tao nga sa iyang kaugalingon, dapat may ara gina siya sang pangalan. Kag siyempre sa atong pagkomunidad ginarehistro gina siya sa mga legal nga mga buluhaton, no? Halimbawa sa magtrabaho o kung ano man nga sistema dra mag-abroad o ano. So may ara gina siya sang pangalan. Kay kung wala siya sang pangalan, halimbawa karon kung di na siya nga tawag ni kanang hulot-hulot ano ni ulutan sang bukid ukukon uncivilized, amot lang may ara ba tao nga wala pangalan bisan pa yato sa putok-putokan sa bukid mabutangan gid siya sa pangalan, no, sa pagpakilala nga siya nga ina siya amo na siya iya ang iyang pangalan o kung ang pagkilala sa iya amo na siya, no? So may ara gid siyang identity. Amo lang nga ikaduha nga persona sang pagka-Dios nga nagpakatawo ginbutangan sang pangalan. Kag siyempre ang ikatatlo amo ang balaan nga espiritu. Pero sa aton nga pagdagway ngano nga ang una nga persona sang pagka-Dios ginatawag nga Amay. Kaya kung di po ko conforming nga Dios mabutangan mo siya sang pagkilala siya mo nga siling nga Amay kay limitado siya. Kag ang balang ikatatlo nga persona sa pagka-Dios butangan nimo sang pangalan nga balang nga espiritu nga malimitado siya. Ngano man gibutangan man sang pangalan nga Amay o kun amahan anak kag balaan nga espiritu. Ina siya tawano na siya nga pamagi sa nga mga nga paghimo para sa pagkilala kung ano ang buluhaton sang unang nga persona sang pagka-Dios ang nang itawag siyang Amay. Kay provider siya mo. Siya ang nagaplano. Siya tanan ang pamagi sa mga angay nga buhaton o kung angay sa mga buluhaton. Kag ang ikaduha nga persona gintawag nga anak. Tungod kay siya ang gasunod, siya ang executor o kung siya ang nagahimo sa mando sa Dios nga Amay. Amo ginatawag siya nga anak. Sa tawhanon nga pagdagway, ginatawag nga language of accommodation na siya. O kung ang balang espiritu amo nagapadayag ano nga sa pagkilala sa iya nga ikatatlo nga persona sang pagka-Dios. Kay kung sa ako na di mo siya dapat butangan sang pangalan o kung sa pagkilala sa ila tungod kay isa lang ay ilang kinaiya. Kaya lang sa aton nga bokabularyo hindi mo pwede butangan ng isa ka tawo o kung ginabutangan man sa pagka-Dios nga butangan siya sang nga sa pagdagway, no, na siya nga buluhaton nga amo sina siya para mabalaan naton kung ano ang angay
nila nga mga o kung sa pagkilala o kung sa paghangop ang angay nila nga mga buluhaton. Dili mo ma-identify kung ano siya sa iyang pagka Dios. Kay isa lang ang ilang kinaiya. Pwede ba maglabaw ang isa kung isa lang ang ilang kinaiya? No, hindi pwede na. Amo na nga wala kumbaga pa sa ilang nga mga buluhaton, wala pa indis sa ilang pagka-Diyos, kaya parehas na sila sa ilang kinaiya. Pero ang anak, amo lang na nagasunod sa amay, kaya ang otoridad ara sa amay. Kaya ang anak amo ang nagabuhat o kung executor siya sang plano sa Diyos nga amay, nga sa pagkilala nga Diyos nga amay. Now, diri ta makato karon sa eternal life o kung kinabuhi nga wala sing sinugdan kag wala sing katapusan nga iyaman sang amay. Kaning 1 John chapter 1 verse 2. 1 John chapter 1 verse 2. Verse ano to? 1 John 1, 2. Ano daw? Sang ginpahayag ini nga kabuhi, amon ini ginpahayag sanggin kaptan sang amon nga kamot. Ato to pastor no? 1, 2. Wanto. 1 John 1, 2. Ginpahayag ini nga kabuhi, amon ini nakita gani naghambal kami sa nahanungod sini kag nagasugid sa inyo nahanungod sang kabuhi nga wala sing katapusan nga upod anay sa amay kag ginpahayag ini sa amon. Okay. So ginpadayag nga ang Dios nga amay may ara sang kinabuhi nga walay katapusan. Nanungod sa kabuhi nga wala sing katapusan nga upod anay sa amay. Upod kasi sa amay giproclaim gid nga yara sa Dios nga amay. So ang Dios nga amay may ara sang kinabuhi nga walay katapusan. Sa anak amo man. Sige. So kadto ta diri sa anak. Sa aton pa si Jesus Christ may ara pud sang kinabuhi nga walay katapusan para sila sa Diyos nga amay sa 1 John chapter 5 verse 11. And this is the testimony that God gave us eternal life and this life is in His Son. So yara sa iyang anak. Sige sa Ilonggo daw. 5:11 pastor. 5:11. Amo ini ang panaksi. Ang Dios naghatag sa aton sang kabuhi nga wala sing katapusan kag ini nga kabuhi yara sa iya anak. Okay. So ang kinabuhi nga walay katapusan yara sa iya nga anak. Hinunong nato nga ining nga kinabuhi iya sang Dios nga kinabuhi. Wala sang sinugdan kag wala sang katapusan. So amo ning nagakahitabo nga kung nagatuo ka kay Jesus Christ nagatag sang nga wala sing katapusan nga ini nga kabuhi yara sa iyang anak. Amo ni ang panaksi. So sa aton pa butangan kita sang kinabuhi nga walay katapusan nga sa mga paghangop nga ayara sa anak sa amay kag ini nga kinabuhi yara man sa anak. Ini nga puro sa ato nga pagtuon diri nga ang anak may ara sang iyaman nga kinabuhi nga wala sing katapusan, no? Kaya importante diri ang klase sang kinabuhi. Now kanin siya is Zoe life, no? Zoe life bitan ang doon sa Greek diri para 5:11 sa pagpakita sa recording naton diri. Di 5:11. Kani 5:11. King James 5:11. Life. Oh, mo ni siya nga life. Zoe life. Z-O-E. Kay lain ang kinabuhi isang tao nga bios life. No? Pero karon kay Mader. Hindi basta-basta ang pagkilala nimo gali sa Bible nga sa mga pagangop sa ano ang iyang butsing ganon. Amo na nagabalik kita sa Griego. Ang punto dire wala ko gatanaw sa tao nga intellect sang tao kon ano.
kundi amo ang pag-intindi kung anong angay nimo nga tuuhan nga sa pagpadayag. So wala ka sang iban nga ihangop sa ginatawang kinabuhi nga wala sing katapusan nga iya sang Dios, kundi wala sang sinugdan kag wala sing katapusan nga zoe life. Amo lang ang mga pagpadayag sina. Kay ang iya sang tao kay ang iya sang tao bios life, no? So hindi nato na makita na hindi na naton tanaw diri sa ginatawang nga bios life. So ang point lang diri nga 5:11, 1 John 5:11 nga ang Dios nga anak ara po siya ang kinabuhi nga iya sang Dios. Kay kita ya ginatawang imputation o kung butangan ka sang kinabuhi sang Dios kung magtuo ka sa kay Jesus Christ. Pero si Jesus Christ niya, hindi na kinanglan magtuo para may ara siya sang kinabuhi nga wala sing katapusan. Kay may yara na siya sang kinabuhi nga wala sing katapusan nga sa pagkilala kay siya anak sang Dios o kon Dios siya. Hindi ka sulod mo sa ako na una nga kita anak man kita sa Dios mo. Si Jesus Christ anak po sa Dios. Kaya lang ang iyang pagkaanak is huios. Kita yatik na. Nahimo kitang anak sa Dios tungod kinatawo kita liwan. Yara na kita kay Kristo. Amo na nga natawo kita liwan. Kay wala na kita kay Adan nga sa aton nga unod nun nga pagkatawo, kundi yara na kita kay Kristo sa espirituhanon nga pagkatawo. Amo nang nahimo kita nga anak sa Dios. So na-verify lang kung nakuha na sa ako na una nga dako nga letter A nga anak nga amo si Jesus Christ, kagamay nga letter A nga anak nga kita nga natawo liwan. So sa aton pa hindi tanan nga may kinabuhi sa Dios anak sa San Dios nga para kay Jesus Christ, no? Kaya ang atong pagkaanak natawo kita liwan. Okay. So amo na pagkaanak. Now, wala rin nabutang ang ginatawag nga iyasang balaan nga espiritu, pero sa mga pagpadayag sini, siyempre balaan nga espiritu, eternidad gyapon ang iyang kinabuhi. O kung sa iyang pagka-espiritu wala man siya sang sinugdan man sa iyang kinatawag nga kinabuhi. Okay. Eternal life, mayroon pa ko sa ibang diri nga naging kuritan, pero para sa karon sa pamilyar lang ang pamulong John 3:16 for God so loved the world nga ginhatag niya iyang bugtong anak nga kung sino magtuo sa iya may kinabuhi nga wala sing katapusan, no? Pero ina nga pagtuo hindi siya sa ginatawag nga messianic believer. Kay si Jesus Christ kung tanaw naton sa pagtuo naton dispensational, si Jesus Christ wala pa nagbayad sang aton mga sala o kung sang ila mga sala ay buhi pa si Jesus Christ, no? So ini siya mahimo nga siya nga messianic believer. Amo na nga sa aton karon nga human na si Jesus Christ gilansang sa cross. So ang pagtuo naton amo nga siya nagbayad sang aton mga sala, namatay siya sa unod kag nabanhaw sa ikatatlong adlaw, nagkayab sa langit kag yara astong kamot sa Dios nga amay. Amo nang atong nga pagtuo nga mahimo ka nga natawon liwan o kung itawag nga anak ka na sang Dios kag may kinabuhi nga wala sing katapusan. Kay tanan nga anak sa Dios o kung tanan nga nagtuo kay Jesus Christ, ginabutangan niya na sang kinabuhi nga wala sing katapusan. Iyang o kung kinabuhi nga iya sang Dios kag luwas niya na gibutangan pud niya kita sang himpit nga pagkamatarong nga iya gyapon sa Dios. Himpit na siya nga pagkamatarong. So sa kinaiya sa Dios duwa ang iyang kinaiya nga ginbutang niya sa mga tumluo nga himo nga anak sang Dios. Okay. So ang sunod naton nga pagtuon amo ang ginatawag nga omniscience o kon ang pagkahibalo sang tanan o kon omniscience, all knowing nga nahibal-an sa Dios ang tanan, no? Alin sang ginsuguran o kon sang eternity past ginsuguran nga wala sing katapusan kag tubtob sa katapusan nga wala sang o kon sa katapusan wala sang ang eternity future kaya nagsilong ko ng eternity katapusan sa panaboton nga
wala sing sinugdan nga katapusan. Oh, eternity past. Oh, Ang eternity future. ang eternal future wala sing katapusan. Katapusan. Wala sing katapusan. Amo lang eh. Oh, Hindi ba ba? basta Wala sing katapusan palabuton nga wala sing katapusan gali. Palabuton Oh, wala sing pwede. katapusan. Palabuton wala sing katapusan. Oh, palabuton nga wala sing Katapusan. katapusan. No? Amo na pagsukod sang kwan mo sa pamulong. Future. Okay. Oh. Kag siyempre nagatuon kita diri nga importante diri ang pamulong. Oh. So nga kumbaga pa sa Kristiyano nga pagkinabuhi nga ang pamulong importante nga mapat-od o kung ara gid sa eksakto nga mga pagtuluhan nga angay gid nga tuhan. Amo na kada words are important. Okay. So ang Dios kabalo na sina. Isa ka butang diri. Kung sa logic pa. Ang tanan nga giprophesy o kung gintagna na sa Dios pas karon para sa atong karon. Bisan pa sa ano ni sa ginatawag nga rapture, second coming, tribulation, no palabuto na siya. Kag ining millennium, great white throne judgment, judgment seat of Christ. Gintagna na gani kay balo ang Dios sa palabuton nga wala sing katapusan. Kag mahitabo gina siya. Kag isa po ni sa kinaiyasan Dios nga ang Dios patod banggid, no? Nga wala niya ginhimo robot ang tanan kundi nga ano ni nga may ara gid sang ginatawag nga freedom o kon tawag ni kahilwayan ang tagsa-tagsa, no? Ina siya nga mga hitabo nga matabo iya na sang tawhanon nga mga desisyon nga mga hitabo nga amo na ang mahitabo nga nahibalaan sa Dios. Kay wala kay tungod kay wala sa Dios ginhimo nga robot ang tao o nga amo ni imong himuon. No, hindi. Wala na sa Dios. Ang sa Dios nga pamagiya nga nakita niya nga siyang pagkahibalo sang tanan nga amo nang mahitabo. Suno sa kung sa nature pa sa kinaiya nga amo na ang mga hitabo. So sa but ko sing ganon nga pag-abot sa hukom lalo pa nang ginatawag nga great white throne judgment sa mga hindi tumulo nga kay mapa-impyerno sila. Wala sila sang ikarason. Nga Ginoo kung gintagaan mo ko sang isa pa ka oras, isa ka adlaw, isa ka semana, o kung isa ka bulan, isa ka tuig, o kung pila ka mga tuig, tani magtuo pa ko. Wala sa may makareklamo sina sa Dios kay nga man kay bisan ano nila nga tanawon halimbawa kung sa pelikula pa nga ipadayag sa Dios ang desisyon niya nga ngano mapempierno siya kay hindi gid siya magtuo kay Jesus Christ. Kay kalabanan karon sa tao sa iya nga pamagi yara sa permi sa basta karon nangagi gay na. Mangayo kamo sang pasaylo gid sa Dios. Hindi pwede na. Kay nga aman kay ang tanan nato ng mga sala ginbayran na ni Jesus Christ sa ibabaw sa cross. Wala sang isyu sang sala sa kaluwasan dira sa Dios. Kay ang Dios balaan mo. Isa na kabutang kag blasphemy na pag-BI na sa kay Jesus Christ nga ginbayran niya na ang sala nato nito sa ibabaw sa cross. Tanan wala sang sala nga wala niya nabayran. Amo na nga sa tawhano nga pamagi wala sang kaluwasan ang maghimo sang matarong o kung sang maayo nga binuhatan para maluwas ang iyang kaugalingon. So hindi pwede ito. Kaya mo na sa sa kinaiya sang tao mangayo gid sang pasaylo mayo man kay ginaako niya nga makasasala siya. Pero wala niya nabalaan nga iyang sala ginpasaylo na nga ginbayran na ni Jesus Christ dito sa ibabaw sa cross. Amo nang ba? Amo nang kaluoy kayo sa programa sa mga hitabo ba sa pagkilala da sa Dios. Amo nang kaluoy kayo sa ba sa mga tawag ining mga paghangop sa kaluwasan. Wala hindi isyu ang sala sa Dios.
Amo gani nga bisan pa sa pagtuman sang kasuguan ni Moses para mahimo siya nga matarong sa tubangan sa Dios, hindi gani siya angay. Kay nga kay hindi ang tao ni makatuman sa mando sang Dios o kon ang mosaiklo hindi makatuman ang tao. Kay nga man tungod kay ang pulong sa Dios o kun ang mando sa Dios balaan. Ang tao makasasala, hindi pwede makatuman ang makasasala sa balaanon nga mga buluhaton. Ano man day magsulod ka sa simbahan mahimo ka nga balaan. So ano karumbot sing ganon? Isa na po ka panguna-una. Sa aton pa ginahimo gali sa Dios ang tao nga makasasala kay hindi sa katuman. No, hindi amo nang buot ang pagangop. Ang pagangop dira kay siyempre, hindi mo naman na matuwi sa Diyos. Kaya balaan gina siya mo. Nga wala sa may makasunod sa mando o kung sa mosaiklo para mahimo nga matarong ang tao sa tubangan sa Diyos. Nagapadayag lang na nga sa pagkilala nga ang tao makasasalagid. Amo na dapat ang akuon sa tao. Amo na nga karon kung mga kasang kapasyaluan, mahimo ka nga balaan o kung hindi ka na makasasala. No, hindi. Hindi gyapon makahimo. Okay. So, kadto tadi karon sa ginatawag nga omniscience, no? Nga ang Dios na kay balona sang palaaboton nga wala sing katapusan. Sa Dios nga Amay, diri sa Matthew 6:8. Matthew diri sa kuan anay. Matthew 6:8, 6:8. Do not be like them, for your Father knows what you need before you ask Him. Bakuyaw. Kay balo na nga daan ang Diyos nga may. Ang ginapakita natin rin nga ang Diyos nga may kay balo na. Matthew 6:8. Sige daw, ano sa mo boy? Hindi ka mo mangin kaangay sa ila, kay ang inyo amay na kay balona sang inyo pinangulan, sa wala pa kamo makapangayo sa iya. Sus, wala ka pa kapangayo? Kabalo na. Siguro, wala ka pa na anak, kay balo na siya kung ano yung pangayo. Kay balo na siya mo, sa mga nagligan wala sing katapusan. Kag sa palabuton nga wala sing katapusan. Wala sa may matago sa Diyos. Wala kapag una-una, nakita na niya na kung ano ara sa imong una-una. Mabasa niya. Pero si Satanas na nakabasa. Wala. Paano karon mangayo isang impormasyon si Satanas sa pag-ibalo sa aton? Pinaagi sa aton nga mga lihok o kung sa pagtanaw o kung ano imong ginahambal. Pero samtang wala mo na ginambal, hindi sa kabalo. Ang Diyos lang gid ang nakabalo sang tanan. Amo nang kabalo si Satanas sang aton nga kaluyahon, weaknesses sa aton nga Christian life. Kaya nakita niya sa aton mga aksyon na. Kag remember nga una-una po nato nga si Satanas hindi siya omnipresence. Paano niya nakaroon ako ang impormasyon? Kaya ara na sa mga tinawo na organize na sila mo. Kung baga pa may ara sang demonyo nga nagabantay sa imo, nagabantay sa akon kada isa. Kag gina-report na niya kay Satanas nga amo ning imong kaluyahon. Amo na siya kabalos yan. Pero sa Diyos, wala ka pagkapangayo, kabalo na siya kung ano yung mga pangayoon sa iya. So wala sa may natago sa Diyos. So yan na sa Diyos nga may. Bisan man gani sa kwan, 10:29 kag 30. Matthew 10:29 kag 30. Matthew 10:29 kag 30. Uy, tama 10. Pagdirigit sa 30. Kag kunanungod sa inyo, bisan pa ang mga
bisan pa ang mga buhok sa inyong ulo naisip ka na. Kuya, no? Naisip. Sa aton pa, ang tao, hindi gid makaisip, oy,